Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Memo sang bitaw nga nagahatag sang kota sa traffic enforcers ginpabawi ni Mayor Albi. PDP nagapatigal sang consultation sa posible pag-field sang kandidato sa 2025 elections. Apat ka mga persona arestado bukod sa pagpang-vandal. Empleyado sa isa ka resort sa Kabangkalan patay sa pagpaniro. Kag sa Good Vibes, discounted nga presyo sa mga meals pwede ma-avail pinaagi sa app. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, diesel may rollback, presyo sang gasolina naman may pagsaka sa buwas nga adlaw. Nagpagwa na sang advisory ang petroleum companies nga may saka kag pagrubo sa bilis ng produkto petrolyo sa buwas. Ang diesel may rollback nga 95 centavos per liter. Ang gasoline magasaka sa nga 55 centavos sa kada litro. Ang kerosene naman may rollback nga 110 sa kada litro. Sa nagligad lang nga semana, 95 centavos ang ginsaka sang diesel kag 40 sentimos sa gasolina kag kerosene. Sa number 9, 20% ang ginubo sa sale sa Panad Festival karon nga tuig kun ipaanggid sa 2023. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson base sa partial sales report nga ila nabaton. Sa report nga ginrelease ang Kapitolyo sa sulod sang pito ka adlaw, 19,250,439 pesos ang nangin sales, pero suno kay Lacson, hindi malubos nga nagsulod sang sales sa ikapito nga adlaw, gani mahimo nga magasaka pa ini. 4.4 million pesos nga mas manubo ini kung ipaanggid sa 2023 suno kay Lacson. Patag sang gobernador, mahimo apektado ang buying power sa mga pumuluyo, kay bisan pang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry suno sa iya ang nakamutik sini sa mga regular nga mga baligyaan. Gindugok naman sunod sa iya ang mga activities sa ginmount sang probinsya, kaangay sang festival dances kag linay sang Negros. Hindi naman kasubong ang attendance sa mga concert suno kay Lacson. Pero sa kabilugan suno sa iya, nangin mad na lag-on ang kahiwatan sang Panad sa Negros Festival kag sabayan sang probinsya, ginangtinguwaan nga sa kada tuig, mas mangin mapaayo pagid ini. I think it's more of the purchasing power, really. No, because people have money naman. I think they would be able to adjust to the heat. No, and a proof to that is really the events that we prepared. It was well attended. No, so it's really, I think, mostly while people were there, but they were not buying as much compared to last year. And I also noticed a lot of young people, and we cannot expect them naman to really go out and splurge, no. So, pero as a whole, I'd like to think it was successful. Sa number 8, apat ka mga personang arestado bangod sang pagpang-vandal. Dakop sa akto ang 3 ka lalaki nga nagapang-vandal sa Puro Kabulacan 2, Barangay Singkang Airport, Syudad sa Bacolod, Lunes ang kaagahon. Ang mga nadakpan ginkilala kanday Glemar Gabuya, Roger Delfin, kag Gray Cabison. Ang 3 naglapas sa ordinansa sa syudad angon sa Anti-Vandalism Ordinance of Bacolod City kag malicious mischief. Nadakpan sila sa akto nga nagapang-vandal matapos nagpatigayon sang patrolya ang Task Force Vandalism sang Police Station 8. Na-recover gikan sa ilang 3 ka canisters ng spray paint nga may nagkalain-lain nga kolor. Yara karon ang 3 ka lalaki sa kustodiya sang Police Station 8. Sa nagligad nga semana, ginaresto ang isa ka American citizen nga si John Clifford Rabinowitz matapos na aktuhan nga nagapang-vandal sa Burgos Street sa Bacolod. Si Rabinowitz ang isa ka 30 anyos temporaryo nga nagaistar sa Rosario Heights Subdivision sa Barangay Takuling sa Bacolod kag tumandok sa California, USA. Na-recover gikan sa iya ang 13 ka mga canisters ng spray paint
nga may nagkalain-lain nga duag. Gindetain man siya sa Police Station 4. Sa number 7, bayad agad system ginlunsar sa Bacolod LGU agud mapadasig ang pagpalabot sang ayuda sa mga nahalitan sang kalamidad kag iban pa. Binulan kag kun kisa nagakatuigan pa antes mabaton sa mga benepisyaryo ang ayuda gikan sa syudad. Luyag ni Mayor Albi Benitez nga mabago ini pagi sa ginlunsar nga bayad agad system. Sa pagpanguna sa Department of Social Services and Development, tinutuyo sa programa nga insigida nga mapalabot ang mga medical kag financial assistance sa mga pasyente. Subong man ang mabuhinan ang kabudlayan sa mga nahalitan sa kalamidad, pareho sang bagyo kag sunog. Ginpasalig ni Diaz SDOI si Alma Agustilo nga kung kompleto ang mga requirements sa mga aplikante nga benepisyaryo, pwede gilayon marilis ang pondo agud insigida nga mapalabot ini sa ila. Ginatuna naman sa syudad ang paggamit sa QR codes agud mas mapahapos kag mapadasig ang proseso sa pagpalabot sa LGU sang bulig sa mga nagakinahanglan. Sa number 6, ginpatuman nga community-based monitoring system sa Bacolod ang ginsuspend matapos nga wala nagasanto ang nakolekt nga data. Hulyo sa nagligad nga tuig sang ginsuguran sa Bacolod LGU ang community-based monitoring system nga nagatuyo magtipon sang data nga manginbasehan sa ginapatigayon nga mga plano kag proyekto sang gobyerno. Ugaling makapilaman ka beses nga wala nagasanto ang comprehensive survey nga ginapatuman pagi sa mga enumerators. Gani nagdesisyon si Mayor Albi Benitez nga isuspend ang programa kag itugyan na lamang ini sa Philippine Statistics Authority. Sang Biyernes ginrecall na ang mga equipment nga gin-issue sa City Planning and Development Office sa mga enumerators. Ginpasalig sang alkalde nga magapadayon ang pagtrabaho sang 110 ka mga job order workers sandig sa ilang nga kontrata. Ginalauman sang alkalde nga sa idalom sang pagdumala sang PSA matapos na ang CBMS sa sining nga Hunyo. May mga errors ko So, though maliwat-liwat. So, singkutin ko kamo na lang imo Kung kamo man ang hambal na. May mga errors kami. Ang data, Mayor, how essential ni sa... Very essential. For planning, for decision making, hindi pwede wala ka data. Always, data-driven gid ang decisions ang isa ka chief executive. Kaya kung wala ka basihan to make a decision kung wala ka data. That's the most important information that you need. Sa number 5, empleyado sa isa ka resort sa Kabangkalan City ang patay sa naglundad nga pagpaniro. Patay ng isa ka babae matapos matiruhan sa sitio Duganon, Barangay Oringao, siyudad sa Kabangkalan sang Domingo sang aga. Ang biktima ginkilala kay Mirna Bilando, 43 anyos, manugbantay sa Mag-Aso Resort kag residente sa amuman nga lugar. Suno kay Police Captain Jolan Vinson, ang Deputy Chief of Police ng Kabangkalan City PNP, nagasakay sa iyang motor ang biktima padulong sa iyang ginaobrahan apang ini ang ginkiro sa makapila ka beses. Dugang pa ni Vinson, nakuha sa lugar sa insidente ng empty shells sa ganapatiyahan 9mm pistol. Nagagwa man sa ilang investigasyon nga antes ng insidente, nakabato na sa pagbabawog sa iyang kabuhi ang biktima. Mahimo personal nga inaway ang ginilinan sa pagpatay sa iya suno sa pulis. Sa karon, nagapadayon ng investigasyon sa kapulisan sa motibo sang krimen. Sa number 4, wala sang may nakita nga basihan si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson para magdeklara sa state of calamity. Hindi man siya pabor sa panawagan nga pagbakal sang eroplano para makapatigayon sang cloud seeding operation. Patag ni Governor Lacson, mayara pa man sang pondo ang probinsya nga mga 8 to 10 million pesos nga pwede magamit bilang bulig para sa mga mangunguma nga apektado sang El Nino phenomenon. Gani suno sa iya sarang anay ini nga magamit. Ang Kabangkalan kag San Enrique damlag pa ang nagpaidalom na sa state of calamity. Samtang ginpanawagan ni Manuel Lamata, ang presidente sa United Sugar Producers Federation sa gobyerno probinsyal nga magdeklara sa state of calamity agud tigayon nga makabakal ang probinsya sa eroplano para sa cloud
seeding. Aguto tigayon man nga makaulan sa tungasang pag-apekto sang kainiton sa mga pananom. Magasto lamang ang pagbakal sa eroplano, wala labot sang maintenance kundi pati na ang mga request sa libre nga paggamit sini suno kay Lacson. Dugang pa niya, mismo ang mga eksperto na ang nagsiling nga hindi tigayon makadalasang ulan ng cloud seeding bangod sang kakulang sa moisture. The problem is not the plane. The problem is our experts saying that we cannot do a cloud seeding. We can always rent a plane to do that like we have done before. But to buy a plane, you must remember that El Nino is not a regular occurrence. Yes, it happened. But, once you buy a plane, it's already gastos all the way, to maintain the plane. And I could imagine also the request to use the plane for free. Sa number 3, public consultation kag hearing ginpatawag ni Mayor Albi upod sa katapos ang TODA kag mga barangay officials agud nga masulbar ang problema nga tuga sang mga kolorob nga e-bike kag e-trike sa syudad. Nagtipon sa Bacolod City Government Center ang ginatos nga mga opisyal kag katapos ang Tricycle Operators and Drivers Association para sa isa ka seminar kay ina sang aga. Sa pagginunanon kay Mayor Albi Benitez, ilagin palabot ang mga kabudlayan nga natuga sa mga kolorom nga e-bike kag e-trike sa ilang matag adlaw nga palangabuhian. Sa record sang syudad, may masobra 7,000 ang nagabiyahe nga mga tricycle sa syudad nga may prangkisa. Samtang nagalabot naman sa 22,000 ang e-bike kag e-trike sa mga kabaranggayan. Para sa alkalde, kinahanglan nga mapatod ang mga tikang agud masolusyonan ang problema amo nga nagpatawag siya sang public consultation kag hearing. Ginapaabot niya nga magatambong ang mga barangay officials kag mga natungdan nga katapos ang transport organization. Siling ko nila ginatagan sa barangay. No, so daw imo nila daw tricycle ang permit nga ginahatag. Sa mo na usar sang mga e-bikes and trike. So once and for all, Sorianta will sit down and will ask the council to pass the necessary legislation para ma-formalize ang guidelines and regulations. Sa number 2, Partido Demokratiko Pilipino sa karon na nagapatigayon sa consultation para sa posible pag-field nila sang kandidato sa 2025 elections. Inisunod kay Attorney Jesus Hinlo ang Negros Occidental Council President sang PDP nga nagsiling nga kun makit-an nila nga mayaras ang panawagan sila maga-field sang ilang nga kandidato. Ginatun-an nila ang posibilidad sang pag-field kay Anay Victoria City Mayor Francis Frederick Palanca bilang governor sa 2025 elections. Ini kasunod man sang report nga nabato nila nga mayara sa mga dissatisfied sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Klaro ni Hinlo nga kung nakit-an lamang nila nga kinahanglan amo ang pagduso nila sang ila nga kandidato. Bukas naman ang vice governorship sa ila. Sa Bacolod naman, sa mayoralty kag congressional race suno kay Hinlo, ila pa ini nga ginatun-an kung bala magatuga sila sang alliance o kung magaduso sang ila nga kapartido. Ang kapartido nila nga si Anay Hinubaan Mayor Ernesto Estrao ang kumbinsido nga magpapili bilang congressman sang 6th District. Kagang negosyante nga si Judy Nabaha bilang mayor naman sa Kawayan suno kay Hinlo. Para naman kay Governor Eugenio Jose Lacson, bukas siya sa kung sinuman ang posible nga mangin kasumpong sa 2025 elections. Hindi man siya suno sa iya, sarang makapili sang iya mangin kasumpong sa politika. Chairperson sang PDP, si Anay Presidente Rodrigo Duterte. Open pa kami sa Vice Governor. Ang sa Governor understudy pa. So we will be doing consultation. For Governor, we are thinking either we will support Bong Lacson, or if there is a clamor that people wants an alternative, we are thinking of fielding Mayor Juan pa. For Governor. Pero it depends pa, it's not yet final because we are doing consultations.
cannot be choosing our opponents, no. So PDP, of course, is trying to prepare already for 2028. So they need to have their own officials, no, to try to win in the next midterm election. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Mayor Albi Benitez dismayado sa makaduana ka beses nga pag-issue sang notice to explain batok kay Bitaw Head Patrick Lacson. Ini kasunod man sang paghahatag ni Lacson sang kota sa mga madakpan nga motorista sa mga traffic enforcers. Yari ang report. Wala sang legal basis ang ginpagwa nga memorandum ni Bitaw Head Patrick Lacson nga naghatag sang kota sa mga traffic enforcers sa clamping kag towing operation. Gani insigida ini ginalify o kung ginpa-withdraw ang memo ni Mayor Albi Benitez. Hindi applicable kag hindi legal. No? The civil code has a provision against that. Kaya matapos na ang traffic enforcer. Kaya makita yan ang violation daw, hindi siya sigurado kung nag-violate o hindi. Ang tendency niya, idakbo niya na lang para ma-preserve ang iyang obra. Dismayadong alkalde, bangod sunod-sunod ang isyuan sang notice to explain batok kay Lacson. Una diri niya pagkakasang logo stickers ng syudad sa government vehicle nga kabahin sang MOBCAB unit. Sunod-sunod gani pag ganyan tapos ang isa, may araw ng hindi ba? Hopefully, hindi maglabot sa tatlo. Were you disappointed sa Well, of course. These are the things that should not have been done in the first place. Ang salakyan na nakuhaan sa litrato nga nagapark sa iya balay sabay no nga ginabalik dapat ini sa garahe sang syudad sa kilid sang Bacolod City Government Center. Ginako ni Lacson ang mga ginaligar kapaltahan niya. Pero iya ginpatag nga ang memo nga iya gin-issue ang nagatuyo lamang kuntani nga mapabaskog ang apprehension batok sa illegal parking kasubong sang ginahimo sa iban nga lugar sa abroad. Welcome development. Dapat lang. You don't take it negatively. This is work related. We make mistakes in the workplace. Who am I? I'm not perfect. In fact, I'm not an expert on traffic management. Sabayan sang pagkakasang logo sticker sang MOBCAB unit, iya ginsiri nga ginagamit niya ang salakyan para sa monitoring agud mapasiguro nga nagatrabaho sang insakto mga bitaw personnel. I respect that. It's an issue of management, different management style and way of looking at things, no? But as far as kung anong ibasiya, yung iba ng LGUs, like MMDA, they have successful stories, may pros and cons man na. But like New York City, for example. Nangayo na sang pasaylo si Lacson sa alkalde. Iga-review naman sang alkalde ang mangin patag ni Lacson sa gin-issue nga notice to explain antes maghatag sang desisyon sa natabo. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, sa kamahal sa mga balaklon karon, isa ka fast food chain ang naga-offer sang discounted nga price sa ilang mga pagkaon kung ikaw ang maga-order pinaagi sa ilang app sa imo nga mobile phone. Paano? Hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. 50 pesos nga double cheeseburger. 1-piece chicken McDo meal with fries nga halin sa 209 pesos, 109 pesos na lang. Chicken fillet ala king nga 192 pesos, subong 99 pesos na lang. 1 crispy chicken fillet with french fries and soft drinks nga 186 pesos, 99 pesos man. Kag 1-piece mushroom pepper steak with fries and soft drinks nga 179 pesos, 99 pesos man. Tuman kada ko nga discount sa subong nga panahon nga kamahal sang balaklon. Ini ang posible kung mag-download ka sa McDo nga app sa imo mobile phone kag dira maghimo sang imo nga orders. Ini ang ginlunsar sa Bacolod City kay nasang aga sa mismo pinakauna nga branch sa McDonald's sa Bacolod City. Ang McDo sa 6th Street, bangod parte na sang history sang fast food chain ang ini nga branch naging tukod sang 1991. Diri man ginanunsyo kay na ang dalago nga diskwento sa pila ka mga meals bag-o lang natapos renovate ang ini nga branch. Kag para may baluan sa tanan nga taga Bacolod ang McDonald's app Crave and Claim deal, ginimitar ang media, vloggers, influencers kag vloggers para i-share sa ilang mga followers ang maayo nga balita. Ginpahamtang sa mga landmarks sa Bacolod ang QR code para sa McDo nga app.
halin sa Bacolod City Government Center, sa Bacolod Public Plaza, sa Negros Museum, kag sa Provincial Capital. Para ipabalo sa tanan nga ari man sa Bacolod ang McDonald's Up Crave and Claim Deal. Mas barato nga presyo sa meals kung mag-order pinagi sa ilang app. Barbs, mas madasig na daan ang serbisyo sa mga fast food chain, mas madasig pag pinaagi man sa bag-o nila karon nga app na ginagamit. Of course, Nick, no? Every peso counts sa panahon karon. Lain gid maka-discount ah. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosano. Nako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, mayong hapon.